Ito mga pinalangga nga mga tagpalamati, kamusta lang sa inyo tanan? Kag-welcome sa Miyerkules nga edisyon sang This Is My Life, Nobyembre 30, tuig 2022. Aton man pagpangamusta sa inyo para karon iya nga adlaw. Ti kamusta lang ano tawe? Kamustang pagpaniaga naton anong ginsaluhan dara kay ti nami ang adlaw subong kay nga ano gani, regular holiday na. Bonifacio Day. So, sa mga ginikanan nga nagatrabaho, ti subong ara sa ila panimalay. Upod naman ang ila sini mga kabataan, kay ti wala man klase karon nga adlaw. Siguro mahitso na ginadang mga plano ninyo. So, go, go, go lang na. Updan ninyo si Tito Wilma sa mga plano ninyo dira. Kinanglan mangin maayo lang ang tanan. Kag syempre sa iton dira mga young ones, kumusta lang? Sa iton sini nga mga young at hearts. Kumusta ang inyo lunes kahapon, martes kahapon, na? Kamusta ang pamatyagan? Okay lang, mapaang ang panahon dira sa inyo naman nahamtangan? O kon, okay lang. Ti kabudlay man na Tita Wilma, na? Mabudlay bala nga maghagay lang kita ka pawala pero gabatsyag, na? Gabatsyag pero okay lang na kag magluwas sina ang aton man panyaga ti ano man ang panyaga tabi man okay lang ako bagulang gid ko ka panyaga kahingabot gid ko sang ginluto ni Action Jo Marie amon sudan ano ining tambo kag gingat-an man na kag ginparisan niya sa nga pinirito nga ginlaplap hiya bilang nga karaho na ti sampat man okay man lampuwas man. Pero sa sininga hapon, ano naman ay galingaw ni Tita Wilma sa inyo? Sa liwat, sa inyo mga mensay, inyo man mga greetings, ara lang itong sa ni text hotline. Ara nga itong text hotline para sa inyo mga greetings 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Magluwas pagid sina Tita Wilma. Ano pagid? Sa mga naka-online ho, hi lang dira and hello sa inyo. Kumusta lang kamo dira? May chat room kita dira sa FB Live, pagi man sa Facebook page, sang Action Radio Bacolod. Gani ox lang na. Ox lang. Kag karon man nga adlaw sa nahambal naton tiun man sang pagbanding-banding sa aton mga kabataan kag sang aton mga ginikanan hindi lang dira magagay ugtas kag hindi man naghagay pasaway na paki-like kag paki-share sing This Is My Life sa Facebook page sang Action Radio Bacolod hindi lang iya ang aton sini This Is My Life kundi pati man ang iban pagid nga mga public affairs program sa Action Radio Bacolod. Ang mga matahom nga mga dramas, okay kin. Kag ang yung mga drama, balabatian nyo halin sa agos na maghapon, na i-like kag i-share nyo man na para mapaambit man sa iban. Kag ang mga balita nga matipon sa amon sa News Center, na ara lang dira, pwede taman ina malike, pwede taman ina ma-share para damo sa mga kauturan neton ang ma-update sa mga nagakatabo sa aton palibot iya. Hindi lang diri sa Dekban wasang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, Central nga bahin sang Negros Oriental. Kundi sa iban pa naton nga kaiping nga mga kaislahanan dira sa isla sang Panay, sa apat ka mga probinsya kag isla sang Guimaras, kutob sa malabutan neton sa kahanginan. Pila ka bahin dira sang Palawan kag Masbate. Kamusta na ng mga taga Masbate? Okay na mga taga Placer, taga Milagros, kamusta lang dira sa inyo? Ay naman yung hapon lang dira. Kay sa pilaman kabahin sang Romblon, nga malabutan naton nga nagapalabot man sang ilang mga mensahe diri sa This Is My Life. Kadasig man sang aton oras sa 1:39 Action Radio Philippine Standard Time. Panahon tabi ta Wilma, kung ang aton panahon paghambalan, kung diri iya sa aton ti amo na ho sinking silak ni Haring Adlaw na sa ibabaw di mapaang ti ko na lang alang ka lain man matiyag mo as dahil sakit-sakit sang ulo mo but anyway sa aton sa ni Weather Bureau ang pag-asa sa Banseng Caraga sa Davao Region
kag sa mga probinsya sang Leyte nga sakop sang Leyte di ila didto magalumon nga kalangitan may lapta-laptaman nga mga pagpanalithi kag pagpanaguob ina bangod man sang ITCZ na kag thunderstorms kag may posibilidad man maka-eksperyensya sila didto sa flash floods kag landslides bangod sang kasarangan ka tubtub sa may ara iya tion sang pagbubo sang mabaskog nga hangin. Ha? Ang iba naman nga bahin sang pungsod, dala na dirang aton pungsod ang sorry, pila ka bahin sang pungsod. Yes, pila ka bahin sang pungsod, dala na dirang aton na region, Western Visayas. Ang aton naman, Probinsya Negros Occidental, may ara kita bisan nagasingki ang silak ni Haring Adlaw. Magulugal tugto magalumon nga kalangitan, may ara man na panalagsa nga pagpanalithi kita nga maeksperiensyahan o kung pagpanagoob tungod sang intertropical convergence zone kag localized thunderstorms ti hindi man na malikawan dira hinay-hinay lang mga palangga naton nga mga tagpalamati ilabi na sa mga lugar iya nga prone sa mga pagbaha-baha kag landslides ang paghalong-halong pero makalit man bala si Tito Wilma ano dang aton nga palamahawon karon nga hapon man biabi pulo pa ambit nyo man diri iya kay Tita Wilma sa sini nga hapon. Alauna 42 Action Radio Philippine Standard Time. Padayon man kita sa pagpangalagad. Kay kun lang tawon bala ay nangamustagig ko gali nangamustagig ko sa aton do pila ka mga drivers ako na istorya ay labi na sa mga di pasahero nga salakyan na although nga medyo siling nila Tito We may kabudlayan pero pasalamat lang nga nag-roll back dako-dako gawa ang presyo no ang presyo sang krudo kay ti amo ginang pinaka nga ginagamit sa mga di pasahero nga salakyan kag ti karon nga adlaw hindi man naton malikawan hindi ginaton malikawan katapusan nga adlaw subong sa bulan sang Nobyembre amo ining adlaw sang ginatawag neton Bonifacio Day Bonifacio Day ni Ka Andres Bonifacio ang isa diin ginakabig naton amo ang isa ka maisog isganan nga baganihan nga nagpangapin kay nagatag proteksyon sa aton pungsod Pilipinas sa nagkalain-lain man nga parte sa nga aton pungsod Pilipinas ara may mga ginapatigayon nga mga pagtinipon-tipon na patigayon sang rally para yan protesta na kag hindi man nato na malikawan madugay-dugay kung may mga update kita na tungod dira ay tun man ina iya ipalabot sa inyo mga palangga naton nga mga tagpalamati. Alauna 43 Action Radio Philippine Standard Time. Okay lang na Tita Wilma. Ay huuna kung ano man. Sa ano ba lang mga topiko nga akon idulong sa inyo magluwas sa basahon ni Tita Wilma nga sulat karon nga hapon nga sa diin ang asawa nagaproblema sang iya sinibana. Nga ana naman Tita We nga nagaproblema siya sang iya sinibana. Hibaluon naton ina karon. Kay ti ang iya bana mabuot man kun tani pero nga agi na problemahan niya subong. Abantayan inang aton pagabasahon iya nga malipot nga sulat para karon nga hapon aton tag sa ka zodiac sign para man sa aton tag sa ka horoscope sa siniiya nga adlaw kalingawan lang naton ina ang nga makahatag man sa aton pagyumo-yumo hindi gani pagyum-yuhom magluwas sa kumod-kumod gisa may bad words pa. Okay lang na yan kay ginalingaw ko kamo mo diba at least bisan paano na divert ni Tito Wilma inyo sining concentration sa inyo mga problema dira kakapoy nga mabatyagan sa inyo tag sa katrabaho na pero akon pag isa ka topiko nga madulong sa inyo sa aton mga kauturan nga mga mahilig mag-inom kape bala Tito We
Pero kabalo ka mo kung anong epekto sa inyo ikayong lawas kung na sobra ang pag-inom ninyo sang kafe. So sa mga mahilig mag-inom sang kafe, pamatian na to. Okay, kabalo kita hindi lang sila siya. Kaya kamo ang mahilig sa kafe nga klase sa mga tao, ilabi na nga ang mga kauturan naton mga kinanglan magpulaw, kinanglan mangin alertong ila paminsaron, ila mga mata hindi pagtuyhon, kag nagapulaw. Nan, bisan masiling pa kita, nga may maayo nga madulot sa aton ikaayong lawas ang pag-inom sang kafe, hindi man manami kung sobra-sobra kay kung masobrahan ikaw sa pag-inom sang kafe may posibilidad magadulot man inasang hindi nami nga epekto sa imo ikaayong lawas, pero ti hindi man kinahanglan nga untaton mo pag-inom sang kafe, pero kinahanglan lang gid pahinumdom hindi man ang sobra-sobra, nay. Di ba na? Hindi lang sobra-sobra, husto-husto lang kay kung masobrahan ang pag-inom mo sang kafe may pila ka mga bagay nga pwede mo batyagon sa imo sinilawas. Ano man, Tita Wilma. May ara nga pwede ikaw makabatyag sang anxiety nga ginatawag, palpitation, ang pagkuba-kuba sang imo sinidugahan, nga hindi mo intindihan, kag inang anger outburst, inagulpik lang mga king, hindi mo makontrolar, isa pa ina. Dasig ikaw nervyoson, dasig ikaw nervyoson, dasig ikaw kulbaan, ano pag Tita Wilma, irritable ka, kag, ano pag feeling mo, do permi lang gainit ulo mo, ay nano man, inatungod nga tungod sa sobra-sobra mo nga pag-inom sang kafe, nga kung kaisa, dawala na iya sa lugar, kabalo ka mo mga palangga naton, ang kafe, isa ina ka central nervous system stimulant naton, isa ka nervous system stimulant ang pag-inom ang kafe para sa atong lawas. So meaning nagadulot ina sa pag-produce ang aton sa amo inang nagapagwa sang aton adrenaline, nagapataas ang aton adrenaline sang aton dopamine kag glutamate. Resulta mo na nga kaisog sa imo, fight or flight response sa aton lawas naga-active. Dasig kagida na gani palikaw para malikawan mo ina. Kung pwede, hindi man siling hindi ka mag-inom kafe. Let's say kung amo inang mga resulta sa imo, hindi ka mag-inom sa isog-isog nga kafe or puro-puro or brewed coffee, kung pwede inom ikaw decaf. Na mga decaffeinated nga coffee pwede na ina sa imo. Ara pagyan. Tuyon ka sa aga, tapos mo inom sang madamo nga kafe sa gabi. Ina-obserbahan ta na sa mga bisan gabi may inom pa kabi tag isa tag duha ka tasa. Kung may ginapulawan, mga call center agents naton, di ba mo na sila, againom na sila kafe para mangin active sila kag alert ang ila sinipamensaron. Inatungod, need gid sang ila trabaho. Pagkaagalapyo, tugaplak sa ligdaan. Amoy na, pagkatapos ko na kung gabi, amo na siling kung mag-inom ka kafe sa gabi, sa adlaw tuyhon ka gid. Kung let's say kung madula ng epekto sang kape sa lawas mo, amo na ang batyagon mo tuyo kag maluya, maluya gid ikaw iya. Ti kung nagapulaw ka kag nagainom ka kafe, kinanglan siguruhon mo lang nga nagakaon ka, kaon ka gid kung nagainom ka kafe para nga makaangkon ikaw energy. Labi na sa tiun sang kagabihon. Kag abi mo, kung sobra-sobra kag palainom man ikaw sang kafe, ano tawe, may ara nga permi kagapangihi. Nay, abi sa mga palainom kafe tuod na, dugay-dugay ka pangihi. Gani, kung dugay-dugay kagapangihi, may posibilidad man nga ma-dehydrate ikaw. Kay nga, ang kafe, diuretic o kung pampaihi ginaiya sa totoo lang. Ti siguruhon mo lang kung mag-inom ka sang kafe,
inom ka man tubig na. Inom ka kafe, inom ka man tubig para hindi ka ma-dehydrate, di ba la? Tidok ka nami lang kung mag-amo sina iya. Na? Kag hindi lang ina ang kafe, nami, mani siya sa mga gina-constipate mo, di ba la? Pwede ka gidya makapupo kung mag-inom ikaw kafe kay may ara iban dugay-dugay pupo kung hindi makasaho mag-inom sa kafe. O kung man masiling na ton bala permi na sa isa kadlaw kapila ina tungod ang kafe laxative. Na tandaan nyo ha, laxative ang kafe. So problema mo kung hindi ka makapupo inom ka lang kafe. Kay ina na prove gid almost 30% sa mga tao na nga pag inom sang kafe makapupugid. Ako natilawan ko na diri sa Action Radio na kami may-ari kami di kafe mo may cafeteria kami di nga daan na nag-try gid ko ay kanami isang pamatyagan ko kay nakapupo ko nan isa pag Tita Wilma ano kung ikaw naman, ang imo ba lang sleeping pattern, kung sobra-sobra ang pag-inom mo sang kafe, maguba gid yang imo sleeping pattern. But silingon, ang quality sang imo pagtulog, nagakahalitan tungod sang imo pag-inuman sang kafe. Na wala sang malain, kay nami gid man ang kafe, ilabi pa gid kun wala, no sugar, no cream, na masilin sila bulong na siya Tita Wilma. Ako ga-agree ako na. Kag, yes, tungod sang kafe, kag hindi mayong imo pagpahuway kag pagtulog, may posibilidad nga mahalitan gid ang imo nga biological clock nga ginatawag sa imo kaugalingon. Ina-tested and proven sang aton mga kauturan nga mga pala inom sang kafe. Hindi malain ang mag-inom sang kafe, pero kung sobra-sobra, may hindi man nami nga epekto sa itong lawas. Di ikaw yang nga pala, hindi may aragi ko yan hibaluan, aga pa pag inom sang kafe, bugtaw, na pagbugtaw, inom na kafe. Pag abot sa trabaho, inom na sa kafe. Tapos kung to yun, inom naman sa kafe. Pagpanyaga, after naman sa lunch, mainom pag sa kafe. Pagka 3 o'clock, inom naman sa kafe. Pagka-off sa trabaho, mo mainom pag kape. Tapos panyapon, may ara gid na iya nga mga tao. No? Mayo lang kung hiyang. Maabot sila sa hiyang. Kung kasaho ang lawas mo sa pag-inom sa kafe. Okay gid ina iya. What if kung hindi, kay gusto mo lang, kag namitan kaya mag-inom kafe. Sa tuod lang gusto ko gin mag-inom. Gusto ko gid. Amoy na nga, nag-try gid ko, kag natilawan ko, kag kabalo na ko kung anong himuon ko. Na, kinahanglan gali nga mag-inom ka kafe, balusan mo inom tubig. So, ginhimo ko ina dere. Pag inom sa kafe, inuman ko tubig. Kag pagkatapos, magluwasin na Tita Wilma. Ang ara, pag Tita We, ang dugay-dugay ka inom tubig, di ba laki ng langgid? Nan. Okay, gina siya. Na pagkatapos, inang wala siya sugar, na kay gusto ko wala sugar, wala cream, gintilawan ko man, bisan pait-pait, pero kung magdugay, gali, mananam na siya sa imo pamatyagan. Na? Okay, amo na siling naton nga sa tanan, nga bagay, pagkaon man, o kung aton himuon, kung sobra-sobra, kung kulang nga kulang, hindi mayong epekto. Di ba la? Kinanglan ari lang kita sa husto-hustuhan. In moderation, ang tanan. Amo nang pila ka informasyon nga aton man mapaambit sa inyo sa sininga hapon. Ay hoo mga anak. Pero sa siniman nga bahin, 1:54 na Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton anay Dr. Pinoy Squalene Capsule. Ang aton siya food supplement. Kabaluta, Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay
si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Ako na would like eh, mayara kita na butang sa modyo nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason, singa nga ipasin. Okay, sa mga naka-online na itong direct mga kauturan, hello and hi, good afternoon lang da. Baoy na unagit si Ma'am Ana Sinoro. Ma'am Ana, good afternoon. Kaluyan lang by November. Buwas, welcome December. Do, okay, no, Ma'am An? Mayo guro pa matyaga ni Ma'am Ana ay, na? Thanks gid Ma'am An sa big heart nga ginatag mo kay Tita Wilma. Kay Zalde Anteza, good PM man. Mayong hapon, Ma'am Nona, ARB, more power. Wow, thank you, Gid. Greet ko lang sa happy birthday kay Rodas Emiliano. Today, yes, happy birthday. Halin kay Zalde Anteza. Tuto Philip Ken Alonzo Gay, wow, party, ragid siya. Thank you, Gid. Mayong hapon ko na titawi. Advance. 2 days more. Aba, ang ano to, na, ng press. Kag Munina sa Oriarte Subdivision, La Carlota, mayong hapon, ma'am. Halin kay Ma'am Ann, Tita Wilma, mayong hapon sa liwat sa imo. Ari naman ako diri naka-monitor sa imo via stereo kag FB Live. Siling ni Ma'am Ann, si Sarah Maris Flor kag Diday, ga-relax na, ga-pamati na kay Tawe. Kay Rodjin Fajardo, mayong hapon, ma'am, watching live from Hinubaan. Wow, sa mga taga-Hinubaan, dira mayong hapon lang. Salamat gid, na? Mayong hapon lang dira kay Rodjin Fajardo kay sa bugos mo man nga pamilya. Hello, Ma'am Julie Militado Patrimonio. How are you? Good afternoon, gid. Ga-monitor lang siya ko, no? Thank you. Ma'am, thanks gid for the prayer and for the love, na? Timing. Siling ni Sir Alex, timing permi amon pangapi. Isa kada. So good sang imo matamis nga programa kada hapon. Hala, pamor kay na bala. Mariana Hilado, hello Tito. Monitor lang ko di alive sa may Pontevedra. Na? Tamyaw lang ba na ko nga si Marlon Trevilla, gabiyahe tricycle. Kag ang baby, Adriana Namon. God bless Tito. Yes, Ma'am Mariana Hilado. Hi, good afternoon. Thank you, Gid. Na? Mayong hapon LG da simo madam. Ay, hindi mayong hapon lang da sa imo. Salamat Zalde. Miss Jane Hildori Candido or Miss Jane Candido Hildori, good PM Tita Wilma. Mayong hapon man da Ma'am Jane kay Nanay Pert mo dira sa may sumag. Ray Flores Barrioga, mayong hapon Tito, we monitor kami diri sa may DSB sa may Barangay Pandanon. Yes, Ma'am Juvie Monares. Good afternoon. Salamat man. Hello, Ma'am Wilma. Watching live all the way from Pontevedra. Hello, VJ. Good afternoon. Please greet si Mama Darlene kag Tita Jeneline Apasible. Nagapamatigit sila sa imo dira sa Binalbagan. Thank you to it. See you the 7th and yes, VJ. No? Thank you, Gid. So, dira kay Mama Darlene, kay Tita Jeneline, possibly. Thank you, Gid. Okay? Enough na lang na anay, no? Karon naman dugay-dugay. Ha? Okay.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Tita Wilma sa eton na Miyerkules ng edisyon sa This Is My Life. Kag siyempre sa eton Christmas countdown. Wow, 25 days more to go. It's Christmas Day. And 52 days, New Year's Day na. And welcome 2023. Ang yuhom sinisang mga kabataan gidya nga akong focus mo, no? Ang yung sinisang mga kabataan dira, wow, ara na da, no? Mama na sila, ayas, Pasko na, himo na sila paniltig sa mga, niltig sa mga tansan o kung something nga magka-produce sounds. Kaya preparar na sila, pwede na nga daan kakaruling ang mga kabataan mo. Pero ginikanan, liwat, pahanumdumo na to na ang aton mga kabataan. Hindi lang nga magpasobra, hinay-hinay lang, ano? Hindi ba lang nini kabatas din sa barangay Masulog kan laon sa dilo. Advance lang da ko na for tomorrow. God bless. Yes, thank you so much. Kanimi siya request salamat man sa bugos nga pamilya dira sa barangay Masulog ni. Good afternoon. Okay, sa antes man si Tita Wilma magbasa sa aton na sulat, pasiplatan ko dali lang gid, hingalit lang gid ang aton sining
text hotline, tawi monitor lang kami always Action Radio. Lucy Udtuan sang Central Mao Bago City 4972. Mayong hapon Tita Wilma, tamyaw ko sa gwapita ko nga bata si Jennifer Pasamante. Nagatamyaw Mama Yolanda Pasamante sang Bago City. God bless gid. Salamat gid ma'am. Wow, ang paborito ko gid ba nga tambo. Ang paborito mo man agali. 8220 ay si Tatay Tony. Yes. Amo na giluto ni Tuto Jo Marie Sagwa. So, nagkaon gid kita. Hello kay dira ka sa may ano ni Ibi Magalona sa Lumbia 2. Ikaw ginikurit mo na. Tamyaw kong akong bata nga si Reynaldo Unyati, Arian Montaño sa Sitio Sok. Thank you, Gitita We. Yazalini na kay 4899. Pila pa lang inasang aton diri. Mga mensahe sa iton sa ni text hotline. Ang iban karon na lang pwede. Eh, si Tita Wilma Anay, magabasa sa aton sulat sa Siningation. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay Okay, si Tita Wilma magabasa sa atong sulat sa sininga hapon. Ang atong letter sender nagapatawag sa ngalan Samantha. Si Samantha may bana, may pamilya. Kagang iya mensahe sa This Is My Life, nagasiling. Dear Tita Wilma, ginatamyaw ko gid ang tanan nga nagapamati sa programa sang Action Radio, kag ang tanan gid nga nagasunod sa This Is My Life sa adlaw-adlaw nga tanan. Sang advanced Merry Christmas. Labi na gid sa imo Tita Wilma. Salamat gid. Ako gali si Samantha. Taga diri lang ko sa Bacolod, tita. Kungaan, nagpadala ako sang sulat sa This Is My Life kay may gusto lang ko ikonsulta. Natungod ini sa dako nga pagbago sang batasan sang akon bana. Ang akon bana, Tita Wilma, si Ramon. Mabuot si Ramon. Kag ako naman 30 years old, siya 35 years old. May bata naman kami, Tita Wilma. Duha kabilog. Ang bana ko, may maayo nga obra, kag may posisyon sa iya ginatrabahuan. 6 years na siya sa posisyon, kag paborito gid siya sang iya boss. Tungod dira, ginakahisaan siya sang iya mga kaupdanan. May natabo, Tita Wilma. Nagwa nga may nadula sa kompanya, kag ang ginpasibangdan, amo si Ramon. Tita, mabuot ang bana ko, kag indi niya mahimo ang malain. Pero, wala gid. Kay ang nangibabaw, amo ang pagpanghalit sing mga mahisaon niya nga upod sa obra. Ang ending, Tita Wilma, nadulaan sang obra si Ramon, nga wala sang nakuha nga benepisyo
isa ka tuig na nga natabo ini halin sadto. Kag halin sina nagapasingit na lang siya. Nakita ko man nga ginabudlayan siya sa pagpangita sang obra tungod naguba ang iya maayo nga record sa iya anay ginaobrahan. Gani abi mo Tita Wilma, bisan sa gamay langgid nga bagay, ginasing alan niya ako. Permi lang siya nagakaurungan, kag nagatulok sa malayo. Kung hambalon ko siya, ginasinggitan niya ako. Tawo man lang ko ta, nga may balatsyagon man nga masakitan. Kung kisa, nagakairitar man ako sa iya. Sa pagligad sa mga inadlaw, nakabatyag na ako sang kataka kag kaugot. Kag nagalibog ang ulo ko kung anong himuon ko. Maayo lang gani kay may obra man ako, kag makabulig sa amon kinahanglanon. Mabuot man ang utod ni Ramon, kag ginabuligan niya kami. Pero ang akon gid problema, kung ano ang himuon ko para sa bana ko. Tita Wilma ari lang nagapamati, Samantha. Okay. Sa imo Samantha mayong hapon kag nga madamo gid nga salamat sa imo padala kag pagpaambit sa amon sa imo problema. Diri naman sa liwat sulito ni Tita Wilma nga ang aton tag sa kakabuhi nagalaragway sang nagkalain-lain nga problema. Ilabi na sa kabuhi sang mag-asawa. Kabudlay gidiya mo, paamo ka na. Pero actually, mga anak, hindi ginaton ina malikawan. Basta kita nagakabuhi kag padayon nga nagapanglakaton sa sining kalibutan, hindi pwede nga makalakat lang kita diretsyo nga nagatanga sa langit, nga nagayuhom, makasandad kagidya na kag makaangkon kagid sang problema. Kay hindi normal ang aton kabuhi diri sa kalibutan kung wala kita sang ma-encounter nga problema. Check to? Yes. Ang aton kabuhi hindi normal kung wala kita sang problema. Gustuhon taman nga hindi naton ina mabatyagan, gustuhon taman nga wala kita sang bangin problema, na hindi gid ina iya malikawan kay nga atawo lamang kita, na kag sa nasiling na naton maapresyar naton ining katahom sang kalibutan kun kita nagapakigbato sa adlaw-adlaw nga tanan. Malampuasan naton ang tanan nga ini kun padayon kita nga nagapaninguha kag nagasakripisyo, hindi lamang para sa aton kaugalingon kundi para gid sa aton bugos nga pamilya. Di na malikawan. Nag-abot sa imo tion, ha? Nag-abot sa imo ang tion nga sa diin ikaw maka-encounter sang problema sa imo bana. Diri naman takson ang imo pagkaasawa, ha? Takson ang imo pagkaasawa kung tubtob diin ang imo pasensya, paghangop kag paghigugma para sa iya. Nga sa diin ini ang tion nga ihatag nimo inatanan sa iya. Na ikaw man mismo naghambal nga mabuot, mapisan ang imo bana, kag wala kay nagapating makahimo siya sang malain sa iya trabaho. Galinti mabudlay, na mabudlay para sa imo, sa iya, I'm sorry, na gani sa imo Inday Samantha mo ining tion nga intsindihon mo gid ang iya sitwasyon. Ikaw ang maghangop sa iya. Kay tungod, kung lang tawon tungod sa iya maayo nga trabaho, nadula ini sa iya, ang masakit pagid kay ti, ginpasibangdan siya, nga among naghimo sinang malain nga hilimuon, nga wala man siya sang may nahimo nga malain.
Di masakit ginaiya, di ba la? Patu-patuan ka, wala ka salam, kaisa gani daw mamatay ka tawo, nga pasibangdan ka, di ba la? Pero amoy ning tsimpo nga ipabatsyag mo sa iya, na? Amoy ning tsimpo nga ipabatsyag mo sa iya nga ara ikaw, nagasuporta sa iya. Padayon na lang imo pagkamainang gaon, padayon na lang imo nga pagkamahinang panon, padayon ang imo pagkaasawa sa iya ang pagpaubos kag pagsuporta sa iya sitwasyon. Tungod sang iya sini gina-eksperyensya sa karon. Wala sang makaunong sa imo bana, wala sang makahatag sang maayo nga atensyon kag pagatipan sa iya, kundi ikaw, kita nga mga asawa. Amo man na vice versa sa mga bana. Kung may gina-eksperyensya si Mrs. alang-alang man nga or alang-alang man nga pabayaan naton, kundi kinahanglan suportahan naton, kinahanglan ara kita na nga wala nagapabaya sa iya gina-eksperyensya nga problema. Kinahanglan unungay kaysa pag-asawahay, di ba la? Sa pag-asaway sulito ni Tita Wilma, kamo nagsumpaanay nga mangin isa sa tanan nga bagay sa pagpalakat sang inyo pagpangabuhi. Di ba la? Ups and downs sa inyo pagpangabuhi, kinahanglan nagaunungay, kag kinahanglan mangin bukas ang tagsa-tagsa para dira. Para sa kataway kag kalinong, kag sa ka-smooth balas ang dalagan sa inyo paginawi, bisan hindi man siling mahamungaya agyan, bisan husto-hustuhan lang, or bisan gani medyo pigado lang, na kung nagahari ang gugma pag intsindihanay, kag paghangpanay sa sulod sang panimalay, manami ang pagsinalayo. Kinahanglan ginaton ina. Na? Kung mahimo, hatagi siya sa mga tinaga or let's say mga encouraging words, no? Para sa iya. Nga hindi niya mabatyagan nga down na gid siya sa sini nga kalibutan, na kinahanglan mahatag kita ang pagsuporta bala naton bilang pamilya sa iya, nga ara kita, nga buot silingon, wala kita iya nagapati, nga mahimo niyang malain nga bagay. Na kinahanglan, hindi naton siya pagpabayaan. Kay kita nakabatsyag gid, kay naka-intsyendis ang sitwasyon ni Ramon nga bana mo sa Mantha. Mabudlayan gid siya pangita trabaho. Di ba na? Kabudlay, yes, isa gina, nabudlayan siya sa pagpangita sang trabaho. Tungod sang hindi manami nga record nga ginpato-pato sa iya. Ma-reflect gina iya. Bisan ano pagsiling mo nga inosente ko, wala ko hinimuan, pero wala ka mahimo. Kay kung i-track nilang record mo sa previous employment mo, magwaina nga hindi naming imo performance, may nahimo ikaw nga kasalanan. That's why nga napahalin ikaw sa obra. Isa ina nga nagahilo sa iya pamansaron. Nga mo nang jutay tiklo pag muno mo nagapanginit, nagapamuwersa na, no? Magpanginit siya, magpamuwersa na, wala gid kita mahimo. Alang-alang supuko naton bilang asawa. Kundi kinahanglan intindiyon kag hangpo naton. Kung pwede palang makapula sa pula si mister, kay ang pagtandog naton sa iya ulo kag sa iya likod, sa iya abaga, maka-comfort na inaasawa sa Mantha, sa tuod-tuod lang. Kag hindi ka man maguntat, updaya ang imo kabataan. Kag kung pwede, pagpangabay mo kay Mr. Pa, ma-pray ta bala pa para i-bless ta ni Lord. Kag medyo magsingkal siya, hasta lang da, hindi na siya pagpilita. Iupod lang siya sa pagpangamuyo ninyo nga magpamilya. Kay kung sa siling naton sa pagpangamuyo ano gani, nothing is impossible. Sa ngalan sa mahal nga Dios. Kag ang masiling bala nga, a family that prays together stays together. Kag kun ang love among nagahari sa sulod sang puluyan, wala sang makahalit nga mga negative vibes nga magkaguba sang inyo sinerelasyon. Ang imo pasensya sa imo bana inday Samantha. Kinanglan mangin ano na siya, ang imo patience unending, no? Wala katapusan nga paghango, pagpalangga ihatag sa iya. Upod ang imo mga kabataan nga ipabatsyag naton ina sa iya. Ari kami nga imo pamilya nga nagapalangga sa imo. Kami nga nagapati nga wala ina kamatuoran.
Kag i-inspire mo siya bilang asawa. Don't worry, Papa. Na. Don't worry, Papa. Sige-sige lang. Padayon na lang pagpangita sa trabaho. Diin gina makadto ang tanan. Makakita kagid. May Dios ang kalibutan nga amo ang nakahibalo sang tanan-tanan nga kamatuoran. Kamo ang mahatag sang inspirasyon sa iya. If not, kadamo sang paagi. Nga makatrabaho si Papa. Buligan siya. Himo lang siya sang iya kaugalingon nga diskarte kung paano siya kita or paano siya maka-income paano siya makakita sa source of income, di ba? Pwede na ina kay sa karon nga panahon, wala na imposible sa tanan. Kay tungod sang moderno naton nga technology. Pwede ka maka-earn online, pwede ka makabaligya online, di ba lamang something amo sina diskarte lamang. Pero again, sa imo inday Samantha, never give up as a wife, as a mother to your children. Be inspired and be strong para sa ila. Kag ikaw man ang may dako nga papel para nga ma-inspire mo ang imo bana, para nga mapabakod mo siya, kag labi kag labaw sa tanan, inganyuhon mo gid siya nga there's hope after tomorrow. Kag may kasanag kuno sa likod sang galom. Kumbaga, mo ng mga dinalan sang aton sini mga katigulangan. Hindi ka magdula sang paglaom tungod may kasanag nga nagahulat sa likod sang galom. Hindi tanan-tanan pulos lang problema, pulos lang lulukduhon, may ara gid sabat ang Ginoo para dira. Kun nga natabuin na kay Ramon nga bana mo, may purpose ang Ginoo. Siya lang ang nakahibalo. Kung ano, siya lang ang nakahibalo. Kag kung anong solusyon sina, siya man ang nakahibalo sina. Hindi pa ina katapusan sang tanan. Masiling naton katapusan sang iya trabaho tungod nakakasya. Pero sa pagsira sina, pagtapos sina, may magabukas nga panibag-o para sa iya kabuhi, para sa inyo pagpangabuhi bilang pamilya. Hindi kita magdula sa paglaom. Ang Ginoo maluluyon. Ang Ginoo mabinatyagon kag mahigugmaon. Gani, never lose your hope. Be more patient and be more faithful to Him and always put your trust to Him. Inday Samantha. Silinggani ni Ma'am Lani Rumian. Mayong hapon lang tawi sa sender Samantha. Ang paghangup sa bana mo kinahanglan niya. Sige lang, may karma gid sa naghimo sang malain. Day. Pray lang kag himua lang ang tanan gid nga maayo. Insakto na. Sa amon kahugot sang imo inspirasyon paamo kay na para sa imo sinibana kay wala sang imposible para dira. Di ba la ma'am? So thank you gid. Okay, sa iban pa na naton karon nga mga kauturan, ilaman nga mga mensahe para sa imo bay aragani siling ni 5510, good PM, Tito Wilma. Ang mahambal ko lang sa sender, gustuhon taman nga wala kita sang problema. May ara ginaiya. Kag ara lang siya nga nagasuporta. Bilang asawa, damo ahay na utod 5510, sige lang na bilang asawa, nagwa na siya. Bilang asawa, damo pa siya makita ng yes, bilang bana damo pa siya makita ang obra. Ang obra maabot lang na. Padayon na lang imo pagkaasawa kag pagsuporta sa iya nga bana mo. 5510, madamo gid nga salamat sa imo. Di ba la? Ay huo, nalipat si Tita Wilma. Okay, dali gid lang ha. May break lang ko kadali. Ang Starlight Ferries nagabiyahe Batangas to Katiklan
Sa madugang pagin nga mga reactions sa aton mga palangga nga mga tagpalamati sa pagbalik man ni Tita Wilma upod man na aton tag sa zodiac sign para sa aton horoscope pagkatapos sang mga ini. Para sa damit na ka-bloom sa bango. Okay, Doy Arthur, good afternoon. Afternoon ko na to, Wilma. Erlinda Jaime Ramos, Tawe, good PM from Espinos Village. Mayong hapon lang da sa Espinos Village, Ana. Ma'am Evelyn Sinaon, mayong hapon Tito Wilma, monitor lang nanay ko Vangeline, kaglani hulagay sa Purok Gaysay no Barangay Alihis. Salamat gid sa imo, nay. Mayong hapon tawe, lihog tamyaw, happy birthday sa bata ko nga si Bonbon. Halin kay Mama Ruby, kay Papa Luvic de la Luna sa nga barangay 30, na. Mayong hapon lang da, salamat gid ko no. Si Dennis Tabianosa, mayong hapon man. Ma'am Lani, thank you gid kay ni Misha request. Yes, thank you gid. Ayo. Siling ni Sir Alex Montesa, na ang pag-inom sa kafe, Tita Wilma, ando pinasugaton, may mga advantage, yes. To constipate, kag disadvantage, dehydrate, insomnia attack. Dapat moderate lang. Got it right, sir. Thank you, good Sir Alex Montesa, na. Okay, Evelyn Pumuseno, mayong hapon, watching from Taguig City. Yes, salamat gid sa imo. Okay. Juvie Monares, okay, salamat man sa imo. Kay Ma'am Imelia Hipunia, salamat man. Good afternoon lang da sa imo. Hi, Tita Wilma. Ari naman kami diri sa Myceline Homes. Kami ni Day Thelma. Kami ni Day Thelma Iguico. Kay Lydia, kay Jennifer, kay Bibing, kay Mercedes Lambert sa may Buena Park. Salamat kita. Keep safe and God bless you and your family. Yes, Ma'am Virgil Pinda, thank you, kid. No, thanks for the love and the prayers. Palihog man ko Tita Wilma Petamyaw sa ilan ni Ma'am Vanessa Starr, kay Doc Mayo, Ma'am Chinky Delegdon, Sir Noel Amar, kay Sir Mileli Oligo. Thank you, kid. Na? Salamat, Sir Alex Montesa. Amanda West na holiday greetings, Wilma, regards from Marlon. I thank you. Give my regards to him also, Ma'am Amanda, no? Kay Marlon West na and to your family, happy holidays in advance, na? Richelle Fulgencio, Susana mayong hapon, kag salamat man. Erlinda Jaime Ramos, salamat man, kag mayong hapon lang da sa imo. Paamo kay na. Salamat kit sang imo diri nga mensahe kay Tita We. Yes, sa pamilya ni Histusani. May damo gid nga salamat. Kag Tita Wilma, ara manda bala, no? May ara manda ko no. Mayong hapon lang da na. Okay. Wala ko to siya bala nakuha. I'm sorry, kid. Kabudlay-budlay man sa inyo mga anak. Abi mo, no? Dira kay Marilu Balayo Servando. Kay Vilma Duloso mayong hapon man. Okay, relax lang dani. Kabalikan taman kamo karon dugay-dugay. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Kasi TB na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Big ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko di makasigurado kung may TB na kuhaw?
Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalapta ang TB kaangay sang kataro kag trangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. So good subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tiona aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagato. Happy birthday sa ating mga celebrators for today. No? Happy birthday dira kay Bunbun nga bata ni papa niya kag ni mama niya Ruby, na Dila Luna. Happy birthday sa imo Bunbun. Kag happy 7th birthday man sa ila little girl kay Tria Felzinea Servando. Kag kay Karen Faith, na happy birthday sa inyo. Halin man kay Marilu Balayo, na sa iban paginaton nga mga celebrators, happy birthday lang para sa inyo tenanan. God bless. Kag sa mga nagasaulog man sa ilo wedding anniversary, happy anniversary sa inyo. About tinghuaan tagit. Kadto na kita sa pagbasa sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Kalit Tita Wilma. Sa mga celebrators natin for today, ini nga adlaw Nobyembre 30 para sa inyo sa inyo pagkatao diri sa kalibutan. Ari ay ginpahamtang ikaw sa amo sini nga petsa. Ginpahamtang ikaw sang kapalaran mo sa mas mataas iya nga posisyon. Palanggaa ina, respetuhon mo ang mga ara sa idalom, kay nga sila among tulungtungan sang imo mga tiil. Okay, sa mga celebrators nga may mga maayo nga trabaho, kamo yara sa idalom sang zodiac sign nga Sagittarius. Kay man ang Sagittarius, amoy ni mga nataon Nobyembre 23 tubtog Disyembre 21, ay Sagittarian kung may credit card kahalungi. Likawan mo nga mangin biktima ikaw. Subong, matagaan mo na time, ang kaugalingon mo nga makapamensan na tungod sa mga bagay-bagay, dumdumon mo lang nga bisan madamo ka sang mahimo nga trabaho, hindi tanan nga bagay kontrolado. Yan Sagittarius, mga maswati mo nga mga numero 24, 29, 36, 43, 12, kag 7. Yellow is your lucky color. Yes, Capricorn. Ay mga Capricorn na tao Disyembre 22 tubtub Enero 19, Capricorn yan na mas magadugang pagin ang imo ihibalo nga ang isagali ka bagay dapat gidhatagan importansya kung ano man ina ikaw nakahibalo. Target mo subong nga maka-invest ikaw
ikaw man nakabalo kung ano inang gusto mo nga bagay nga maka-invest ikaw dira. Maswerte mo man nga mga numero Capricorn 55, 20, 36, 45, 10 card, Jessie 8. Jade green is your lucky color. Yes, Aquarius. Ang mga Aquarius naman, Enero 20, tubtub Pebrero, Jessie 8. Yes, ang mga Aquarian, very happy today. Tungod nga, Capricorn, Aquarian, hindi to Aquarius na to, di ba la? Aquarius. Happy ikaw sa mga achievement mo today. Tungod nga, pati kabataan mo may mga achievements sa school. Dapat ikaw, kung parents ka man, tagaan mo reward ang ila sini mga nabaton. Parang masiling mo bala very effective ina nga motivation para sa ila. Maswerte nga mga numero 30, 35, 12 kag 21, 53 kag 45. Topaz yellow is your lucky color. Okay. Alas 2:40. Action Radio Philippine Standard Time. Balik pa si Tita Wilma pagkatapos sini. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox. Agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sang mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life.
Champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat nato nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbig sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa Subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig
sa mas nagakinahanglan. The Wilma, alas 2:50 na. Sa itong na mga kauturan daw, mayara pa rin tama gina-advise mo kay Samantha. May plano gina si Lord kung nga natabo na ngayon magdula sa paglaon ka may ginatigana gina si Lord sa iya ba na pray always, God bless Samantha. Kay damo bala sa mga damo pagiditani pero hingagawon ko gidaanay ang nabilin nga zodiac sign para sa ito na horoscope kay Bawsok tunggig ko ni nila karon. Okay, ari na kita sa zodiac sign nga Pisces. Yes, mga Pisces. Mga natao Pebrero 19 tubto Marso 20. Mga Pisces lain-lain nga kahigayunan pero isa lang ka senaryo ang imo maobserbahan karon nga adlaw. Abi mo ano, may ma-realized ikaw. Mas swerte nga mga numero 23, 32, 50, 11, 45 kag 8. Your lucky color is magenta. Kadtuan naman ito ng zodiac sign nga Aries. Ang mga Aries sa muning na taong Marso 21. Marso 21 tubtub Abril 19. Diyan ka na to. Paminsaron mo ang clarity sa imo paminsaron mo ang clarity sa imo ginabuhat kay sang imo ginahambal. Maka-attract ina sang swerte. Kinanglan mahinalungon ikaw sa imo sini income para wala ka man sang hinulsulan. Mas swerte nga mga numero 42, 22, 10, 55 kag 33. Ultraviolet is your lucky color. Yes, Taurus, ang mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Yes, Taurian, Bow, galingin ulo mo na, taon na, galingin ulo mo tungod sang imo electric bills. Pero hindi malain ang magpamangkot na pamangkota. Kag pasugtan mo ang ginapangabay sang imo loved one kon masarangan sang powers mo. Maswati mo nga numero 3, 42, 20, 14, 53, kag 35. Dollar green is your lucky color. Katuan naman natin ang mga Gemini. Yes, Gemini, Mayo 25, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Mga Gemini, abiting uhaing mangin relax ikaw sa adlaw nga ini na go ka deep in silence sa imo sini pagpangamuyo kag mabatyagan mo ang hutik sang imo balatyagon. Maswerte nga mga numero sang Gemini, 5, 11, 46, 25, 38, kag 52. Duhat purple is your lucky color. Katuan naman neto ng zodiac sign nga Cancer. Ang mga Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Yes, Cancerian, kinahanglan kung hindi ka kabalo mag-pray, tuon ka gid pray. Kung nagapangamuyo, kadugangan mo pag ang pagpangamuyo. Kay mag-aabot sa imo, yes, mag-aabot gina sa imong ginatawag good energy. Kag maka-attract ina sang maayo nga kabuhi. Kinanglan lang dugang nga kapisan, kag dugang man nga pagpaningwa. Maswerte nga numero sa mga Cancer, si A, 51, 22, 31, 42, kag Jessie 8. Mango orange is your lucky color. Kay tuway naman ito ng zodiac sign nga Leo. Ang mga Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Mangin happy ikaw sa grasya nga mabaton mo karon nga adlaw. Kag amat-amat man nga mangin istable ang tanan nga bagay para sa imo. Pati love life mo. Maswerte mo nga mga numero 3, 35, 12, 25, 55, kag 42. Your lucky color is electric blue. Yes, ang mga Virgo. Ang mga Virgo naman, Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Wow, inspirasyon. Ay.
Oo, magkaangkon ikaw inspirasyon. Na? Magagwa by surprise ang isa ka oportunidad sa imo, kag mangin happy ikaw. Oh, hindi ka pa sina. Mas swerte mo nga mga numero Virgo 12, 35, 53, 41, 25 kag 1. Fuchsia pink is your lucky color. Kadtuan naman nato ng zodiac sign nga Libra. Yes, Libra, Setyembre 24 tubtob Oktubre 23. Ang mga Libra, surprise marriage proposal ay sa mga single ini nga mga Libranian para sa inyo ang mabayto ninyo magplano magplano ikaw kag mag-zoom para sa pagpamalayi amo naman nakamoderno sa karon di ba 4, 7, 52, 25, 12, 33, Scarlet Red is your lucky color. Kag katapusan neto nga zodiac sign, of course, Scorpio. Ang mga Scorpio naman, neta Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Scorpio, ang inyo horoscope nga gasiling, damo fake news. Gani, dublihon mong imo paghalong na. May ara man ka wala ginapaabot nga blessing for today. Mas swerte nga mga numero sa mga Scorpio 2, 25, 52, 31, 19, kag 42. Lilac Violet is your lucky color. Nabatian nato netong tag sa zodiac sign para man sa ito yung tag sa horoscope para karon nga adlaw. Nobyembre 30, Miyerkules, tuig 2022. Gustuhon pa man ni Tita Wilma pero wala na kita sang mahimo kundi ang magpaalam sa itong pagpangalagad sa karon iya nga Sabado. Kagangato naman Bible verse of the day. Halin sa 2 Corinthians chapter 13 verse 11. Finally, brothers and sisters, rejoice. Strive for full restoration. Encourage one another. Be of one mind. Live in peace. And the God of love and peace will be with you. I can't say goodbye. Salamat, Gid. Buwas kita naman liwat mag-aop dinay sa standby sa mitong mga drama mensahe sing paghigot. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!